Siya si Luna. Hello po, ako nga po pala si Rian Biore, taga General Santos City. And nakikinig po ako kay Agent Luna kasi nung una kong napakinggan yung drama niya na Agent Luna, sabi ko ang galing naman ito. Sino kaya to? Sino ba to sa mga kaibigan ni Kuya Lito? Kaya ayun, pinakinggan ko talaga yun ng dulo si Agent Luna. Tapos tinanong ko si Kuya Lito kung sino ba si Agent Luna. Nung sinabi niya na lalaki yun, hindi ako naniwala syempre. Sabi ko, ang galing nun eh. Ang ganda-ganda ng boses. Tapos, lalaki yun. Hindi talaga ako naniniwala. Kasi yung boses niya, pang-babae talaga yun eh. Ayun. Pero nung sumali sila sa call namin sa GC, doon ako naniwala na si Agent Luna ay isa talagang lalaki. Mas lalo pa nga akong humanga nun kay Agent Luna eh, kasi ang galing-galing. Paano niya nagagawa yun? Ayun. Yun lamang po at maraming salamat. Anghel na tinig na sa bawat laban. Mayong adlaw gid sa inyo tanan. Ako gali si Lito Palermo, ang nagadala sang papel ni Jigo sa Agent Luna nga drama. Nagapasalamat ako sa tanan-tanan nga nagpamati, subscribe kag nag-share, kag like sang mga drama sang MIGC. Madamo nga salamat. Nagapasalamat gid ako sang dako sa inyo sa pag-upod nyo sa amon. Bisan tama kabudlay ang amon nga ginahimo, kiri man gyapon namon ina tungod ara ka mga nagasuporta permi sa amon. Manami ang drama kag makuwaan gid naton ina sang pagtulunan, kag makuwaan gid naton ina sang inspirasyon ang drama nga Agent Luna. Hindi lang sa Agent Luna kundi sa iban pa nga mga drama sang NYGC. Sa mga nagproduce sang Agent Luna nga drama, madamo nga salamat, ilabi na gid sa kay Idol Romel Pineda, Idol Emilio Magbanwa. Madamo nga salamat, Idol. Ako gali si Emilio D. Magbanwa, isa sa mga nagdala sa drama Agent Luna. Ang permero gid sini nga napinsara namon nga maghimo abi sang drama daw trip lang gid bala nga para may presentation kami nga makahatag kalingawan sa ato ni matag palamati. Ang una gid ang Agent Luna versus Shadow Syndicate. Gin-research pa namon para mapaathagid namon sa insakto. Hasta nga nanamian ang ato ni matag palamati, ginbutangan naton sang part 2, amo ini ang Agent Luna versus Abductors, mga nagapangkidnap sa mga babae. Kag subong man ay ikatatlo, amo ini ang Agent Luna versus Diego, ang leader sang sindikato. Ginubra namon ini amat-amat lang kay sa lugar namon medyo mabudlay kag magahod. Kag tapos wala tabi sang aton gid bala nga recording studio nga pwede obrahan sang drama. Tingin himo namon pag may time nga medyo linong-linong ka-drama kami sang episode sang Agent Luna. Hasta nga pagkatapos sang drama gintipon ini kagin edit sang aton audio vision editor Romel T. Pineda. Kung wala si Bro Romel, hindi nato nabuo ang drama kay ti syempre kay siya ang nagahatag sang sound effects kag siya man ang nagabutang sang music. Iya ginitanan ubra ang pag-edit sang Agent Luna. Bisan gani ang pagdalaga na lang masiling si Agent Luna. Madalagan ako sang madasig. Dasigon ko pagid. Atong isa, tiruon ko sa tiil. Nagaamo na lang na iya, wala sang effects. Pagkalabot dito sa iya, gina-edit niya. Para sa akon, medyo maburubudlay gimaning drama nga Agent Luna. Ilabi na gid kay ti ang nagadala sang papel si Diego, amo si Amigo Lito. Ti wala di siya stupad namon ato to siya sa di na ganing lugar nila, Iloilo. Ti kami dire ari man niya sa Kabankalan. Ginapadalaya lang na di ang iyang recording nga wala sang gahod kundi nagahambal lang gid siya tanan. Tapos gina-edit ni Bro Romel, ginabutangan niya sound effects kag music.
gina-designan, gina-analyze ang tanan nga mga ginahambal. Kag salamat man sa aton nga audio vision editor Romel T. Pineda nga siya ang naghimo gid sini nga drama para nga maghatag sang kolor gid sa mga istorya sa amon nga mga drama diri sa Naisyaga. Hindi man kami parehas kanami magdrama sa inyong mabatian nga mga dramatista sa radyo, pero himuon namon ang tanan para nga mahatagan kamo sang kalingawan. Sa liwat, salamat gid sa inyong nga pagpamati sa aton nga drama